Tindugan ni Engineer Sunny Boy Oropel, Regional Director sang Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6, nga hindi sila ang balasulon sa paglik sang tubo sang Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW sa idalom sang Ungka flyover. Suno pa kay Engineer Oropel, iya ginpahayag nga sa ginapatigayon nga jet grouting, ila gen reposition ang lokasyon sang borehole, agod wala sila sang maigo nga pipeline sa nasambit nga water distributor. Dugang pa sang direktor nga dilapidated o kon may guba na ang tubo, rason nga nagleak sang may soil movement sa idalom sang flyover. Pahayag pa niya, ginpahanugutan nila ang MPIW nga mag-excavate o kon magbuho para makitaan sang mga ini ang leakage kagilayon nga ma-repair. Suno pa sa natungdan, alang-alang ang backfilling sa ginbuhuan nga semento sang MPIW nga amo ang naga-viral sa karon online. Base pa kay Oropel, dapat hindi namang basol pa ang MPIW kundi ako na lang ang ila lapses. Yari ang kabahin sang payag ni Engineer Oropel. Napasulon ang DPWH ang ilang delayed sa nga obra. We are working 24/7 on the Ongka flyover. Nagtrabaho kami sila yan, nagapabaya sa ilang pag-backfill. Kag in 1 hour, gindagaan ko sila deadline or else ang ilang exhibition work along the national roads will be revoked. Pero tawag na so, sir ang... Nag-deliver sila. But unfortunately, again, wala sila nagasunod sa guidelines ng compaction kag backfilling procedure nga layer. Ginpadalaan na nila sang plate compactor nga hindi na siya maka-compact sang materials nga ginbackfill. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.